Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 15 na bulan sang Enero tuig 2020. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Vice Governor Perer luyag mahibalan ang rason sa pagkaatrasar sa mga infrastructure projects sa probinsya. 150,000 o kon milyones nga improvement sang reclaim road sa Bacolod umpisahan na sa first quarter sa tuig 2020. Lieutenant Colonel Espinido may panawagan sa mga drug group sa Bacolod, magsungka na. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ari na, ginaduso ni Senador Ping Lacson kay Interior Secretary Eduardo Anyo, imbestigaron sino ining mga personalidad sa kapulisan nga ginaligar overpriced speed guns ang ginbakal. Nga pila ang bilis ni? Nagbakal sila sang speed guns 950,000 kada unit aring sadya karon. Kung baklon mo sa syudad sang Davao, nagabalor lang 10,000 porte nga ganit. Suno kay Lacson, may matarong ang presidente maghimo sa kasubong nga tikang bangod ginhatag sini ang suporta gaduluble ang sweldo. Sila lang ang ginpalangga kagintagaan sang matagas nga sweldo sa karon. Ang iban hindi man tanan nagaabuso. 10,000 baklon mo 950,000 porte nga ganit gasolubra. Bangod sini mahimo nga takasan ang mga kapulisan sang kinamatarong nga magbakal sa mga gamit sa kapulisan bangod sining iskandalo naman nga nagluntad porteno kumetsyansaya maganit jed. Huya-huya man. Action Radio Philippine Standard Time las 4:44 na. Good morning, anay. Sa aton mga plantador gamay kag dalagko man ari ang dugang nga pamaagi sa pagpatin-ad ninyo sa inyo patubasang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob 45 dias kada hektarya. Apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. GP garantisado kag dalag ko ang puno. Dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang anom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira. Ini magaresulta sang mataas nga tunilada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa
kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unit complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Good morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga merkado nga nagabukas na karon nga kagahon, morning. Ang amon patrol galagulad na sa pila ka mga merkado dire sa dakbanwa sa Bacolod, ginamonitor naton ang nagapanguna nga presyo sang nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Nagaman sa patrol subong ba nakibot ako ang nagaman sang patrol karon nga kagahon ang gwapo naton nga co-anchorman si Aksyon Brian Morden. Sa patrol. Aksyon Brian, morning. Kalami sa gagaksyon Fred pa. Pagkata mo sang maanyag kag madaayo nga production, introduction rather. Guwapo. Mas bagay tuod man Action Fred, nag-remotribol kita syudad sa Bacolod sining aga matulot na buhaya. No? Basta aga ti amog man nagakatabo sa Bacolod. Hindi pagituman ka damo aming mga salakyan nagalinabay. Talopang danaton, diriya usual ka katabo inang timprano pagit man taglas 2 lang yang aton sining mga street cleaners. Ara na selection na Fred prende sila matamaan karon sang dugang pagit nga mga basura nga maglapta sa Bacolod ismong limpyo na ya. Ang mayor nga dalanon sang syudad, no? Kita naton diri ang iba't paginaton nga mga uton nga masakot nga maning sa merkado wala daw tatang pagwa pasulod nila sang pagpapakal para nila sining lulutoon sining aga action na Fred, no? So trotawaya ang syudad sa Bacolod sining aga talopangdan lang naton kining pila ka mga may mga traffic lights nga way pag-aandar at timbrano pa man kasi karon pa ni ulo adlaw gid nila iplastar sa pagpasiga sa mga mayor man nga dalanon sa syudad sang Bacolod Action Fred. Pero gin-check na ton diri mga presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Mahal-mahal gali action na Fred bisan gani mga kwan inyo. Kining mga panakot gid lamang kay ang paitan diri tag 3 kabilog 5 ka pisos. Ang ahos siya 120 na ang kilo action Fred halin sa 115. Nagasaka-saka ini siya ang Bombay aring masubok nga balita sa Bombay
Ligan ka semana, 200 ang kilo, 220. Subong nyo, 300 na gijaction, Fred. Oo. Hindi na gijahabak ang presyo. Ang kamatis siya, 80 ang kilo. Ang pinada, pulo ang bilog. Pagidya, pulo ka pisos ang bilog. Ang patatas, may ara nga tag 100 ang kilo. Pwede ka kabakal pinilog, tag 15, 12. Ang kalamunding yaman niya, tag 100 ang kilo man. Bakal ka 5 ka pisos na, 4 bilog. Ang talong, 120 ang kilo, mahal man. Ang rabano siya, 80 ang kilo. Ang ampalaya, 100 ang kilo. Ang balatong, ang medyo malagba ni Action Fred, 3 ka bilog, 5 ka pisos. Ang gulo gagmay dire, iniblang nulunogbo gagmay, 4-5 ka pisos. Ang pichay, 80 ang kilo, pero pwede bakaliya 10 pisos. Ang okra naman niya, 3 ka bilog, 5 ka pisos, pwede ka bakalgid. Kagang patula naman niya, 80 ang kilo. Pwede ka kabakal 10 o doon para makabakal ka 10 ka pisos. Ang kalubay, 50 ang kilo, pwede ka man kabakal 10 o doon mangyapon, kiharon mangyapon. Alog bati, tagpulo, yung bugkos, pwede ka bakal 5, pero tipila na lang ka bilog, Action Fred. At tugabang, pwede ka bakal 10 man, pero ang bugkos, kinsini 50, pwede ka bakal 10, pero inang daw bot, kung makapadanlog pa rin sa imo sining kwan, sa imo sining laswa, 10 ka pisos. Ang kalabasa naman niya, pwede ka bakalya 10 ka pisos nga kihad, 50 man ang pinakaminimum sini. Ang isda, aring nakuha natin ng isda, lagaw, 14 kilo, galis ang lagaw sa Fred na. 440 ang kilo. Grabe. Ang may ara sa 320, gulugagmay. Ang bangros naman niya, 200 ang kilo, tub-tub 220 ang kilo. Ang tilapia, 200 man, tub-tub 220 ang kilo. Ang lukos, 350, tub-tub 370 ang kilo. Pasayan, 300, tub-tub 350 ang kilo. Ang sapsap naman, 280, tub-tub 290 ang kilo. Depende iya sa lagon. Ang bansa naman niya, 350 ang kilo. Ang kilawan, 350 ang kilo, Action Fred. Ang bukaw-bukaw dribaw, mga 200 man ang kilo sa sinimaterial. Awan na so pa, Action Fred, ang balor o konpresyo sa panakot kag subong isda din sa merkado. Ang manok, Action Fred, nagahamboy iya sang 160 tub-tub 175 ang kilo. Ang baboy naman niya 200 tub-tub 210 ang kilo, Action Fred. Abo nang ang butong subong gincheck ko man 25 nagali ang kada bilog mabakal kasi di magsubsuyo pang aga. Alin sa 15 nagimo na 25. Ang lubi naman niya mo grabe o kagagmay na nido bago lang sa bata gamay ni ho 15 tub-tub 20. Pag may 30, pag nga daw parehong dako sa bagol Action Fred. Ay. Kumahal jalin sa pulo ka pisos nag-30 ng iban. So mga po Action Fred, ang presyo sa nagpanguna nga balaklon diri sa merkado sa syudad sa Bacolod, partikularmente diri sa may Libertad Market, i-check na ton kay na aga pasang banwa. Sa Patrol Redaction Nixon Tahom, standby karon sa mga balita gikan sa kapulisan. Ini sa Action Brian Morden, nag-report una sa balita na Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:59. Gasaka ang presyo sa merkado. Ang ginapulo pagita sa ginawa ko karong aga, simple lang, sap-sap lang. Damuon mo lang kamatis, butangan lupo, ayos na, may paitan yutay. Hindi kalambot 200, okay na, may sabaw ka na, mananampa. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna, las 5, oy, ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic alas 9 ang takna karon sa aga, tub-tub alas 3 ang takna karon sa hapon. Ari ang maayong nga balita. Kadto kamo sa klinika sang Life Extension karon nga aga kay may 10% nga diskwento sa ila sini mga produkto. Pamasyar kamo sa Life Extension Clinic sa G.A. Esteban Building, Dalan Lacson, Siyudad San Bacolod. Kalitin ninyo ang 10% nga diskwento para ini sa ila mga produkto.
ining life extension vitamin D3. Halin pa sa Amerika, gakakasabalakian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang life extension vitamin D3 pwede ba ninyo mabakal sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Hindi magkalipat karon nga adlaw 10% nga diskwento pamasyar lang sa Life Extension Clinic sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, Siyudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Philippine Standard Time, las 5:05 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo. Vice Gobernador Ferrer, luyag man mabalaan ang rason sa pagkaatrasar sa mga infrastructure projects sa probinsya. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Isa man si Acting Governor Jeffrey Ferrer sa mga opisyal sa Kapitolyo nga luyag may baluan kung ano gid ang rason sa nga pila ka mga kontraktor sa nga mga dalagko nga infrastructure projects sa idalom sa nga gobyerno provinsyal nga natrasar kag wala matuman ang gintalan nga petsa o kon ginatuwag nga date of completion. Suro kay Ferrer sa Lunes nga adlaw pangabayon niya si Provincial Engineer Ernie Mapa nga pwede mahatagan man siya sa nga kopya sa listahan
pagtuman sang kanamoon sa mga proyekto kag kon kadesin o ang mga kontraktor sini agud nga matun-an kag matugyan mareferman sa concern nga komitiba sa sangko ni ang panaluwigan kag kon mahimo pa lang mahambalan man sa patikayunon nga regular session. Yari si Acting Governor Ferrer. Mangayo ta record. It's Monday, balon ko na ang ang provincial engineer na sa i-copy furnish kita para ma-review and then i-distribute ko sa mga members ng panglalawigan kay it involves also their committees. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hiroboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06. Nakabakal na kamuhabon 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga chemical puro-puro, kag hindi makahalit sa panet. Amo ini ang Santon Plus Herba nga habon. May antioxidant na may anti-wrinkles pa. Hindi bala magkurinot ang inyo panit sini. Para sa huben kag presko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap, Healthy Beauty, affordable pang presyo. Mabakal na sa mga butika. Gusto nyo, magpino ang kutis kamagubin tulokon, Santon pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw una nga bula 11-24. Una nga bula 11 kag 24. Second draw ikaduha nga bula 29-17. Ikaduha nga bula resulta 29 kag 17. Third draw ikatatlo nga bula 16-21. Ikatatlo nga bula resulta 16 kag 21. Mabalik kita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kalintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Sa aton mga mangungumabla, ining manubo nga baklanay sa gumay, kinalanda ko onyo ang inyo produksyon gamit kamo unique complete fertilizer. Pinasaya ini nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sampuno, putas para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang duha ka sako sang unique complete kag isa ka urea kada hektarya, sigurado gipi kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang umay. Ipaluap ninyo sang 3 ka unique complete kag isa ka sulpato sa kada hektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta dako ang produksyon. Gusto nyo pagbago, kag pagkidad nga pagpanguma, magbago na kamo gamit na sang unique complete fertilizer. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930 663
0917-272-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Kasini nga mga tinion, aber, balikanta, ang aton patrol, ang pila ka mga insidente kag aksidente, may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras sa bilog nga probinsya. Balita sa patrol. Balik na pagpangalagad ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. Action Fred, sinimatriyon pa niya ginabulong ini isa ka 56 anyos si Nanay Cecilia Montelibano. Tapos madala sa inisang kanter dira sa may Purok Kahirop, Barangay 7, sining syudad sang Bacolod. Action Fred, sinigid lamang ang biktima ang nagapuyo ini dira sa o kanini siya na bungguan rather dira sa may Lupizay na Street Libertad Extension sining syudad sa Bacolod. Ang sining address Action Fred suliton ko lang taga Purok Kahirop, Barangay 7, sining syudad. Sa sunod sa biktima, samtang ni siya nagatabok sa dalan, pinali, ginamang ni siya ang dinalasa sang isa ka kanter. May langkad kay nakaagom ini siya sang hindi man malubha nga mga kapilasan na Action na Fred. Samtang sa iban pangabalita sa hospital, isa maninig ka 59 anyoso, moduilan ni Kwanaw, Ura Subuhaw, si Adelfa Tulosa, taga Purok Islabong, o Islabong, Lupizay na Morsya Negros Occidental. Sa rin ni siya ang nagtabok sa dalan man dira sa nasamit nga lugar kay nagsugat sa iya sining anak dira sa elementary sang Lupizay na National High School o Lupizay na High School, Elementary School sa Banwasang Morsya. Oy dinalasa ini siya sang motorsiklo. Action na Fred, balik gid ni sining wala nga tiil sang 59 anyos. Samtang magulang diri ginlabo sang mauyon nga manghod. Ang biktima diri si Rodrigo Bertolano, 44 anyos, taga Sitio Ato, Barangay Biao, Binalbagan Negros sa Occidental. Ang magulang nagpalayag diri, ini siya ang ang magulang ini may pilas Action na Fred. Nga rangkon sa kilay kag sa wala na kamota. Pero siya sinipanaysayon diri sa mga security guard sa hospital. Nga ginsaway lang iya sining utod o kon manghod nga hubog nagadako abing tingog way siya kabalo nga may bitbit nga sundang linabo ini siya Action Fred bangon gid lamang sa iya sining pagsaway kay hubog ang sospetsado. Inang balita sa ospital naton sinagwa sining kagahon pagbalik naton karon mga balita naman gikan sa blatter entry sang kapulisan. Sa patrol with Action Nixon Tahom, Action Brian Morden nag-report una sa balita na seksyon sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Sini nga semana may eksaminasyon ng kabataan ang aton panugyan sa ginikanan. Bakal kamo Dr. Alfred's Green Coffee with stevia extract. Wala sa kalamay natural sweetener. Hindi lang para sa mga estudyante, kundi para man sa may mga diabetes. Kay kung ang kabataan makainom sining Dr. Alfred's Green Coffee, nagapagsik sila, nagaabre ang ilang memorya, dawala sila ginakapoy, dawala sila ginatuyo. Ambot silingon, pagsik prime ang kabataan. Kagti natural, kung mapagsik ka, wala ka ginatuyo, hindi ka maluya, ambot silingon ang igsamo, kung do kapos man lang, kay manti, ang imo memorya, gaabre, hindi ka mo magkabalaka. Ining Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive ini nga kape. So, pwede gid para sa mga kabataan. Hindi pa ini makapasulab sa ila sulok-sulok. So, ginikanan, bakal na kamo sang Dr. Alfred's Green Coffee para sa tigulang ginikanan kag kabataan. Ang Dr. Alfred's Green Coffee mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Resulta sang luto pagkatapos sini.
Di alam mo ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan 4 na Santon Plus Herbal Oil. Balanyos ka may antibiotic properties, may kombinasyon sa madam o nga erba. Ining matugnaw nga panahon sa bulan sang Enero, bakal kamo Santon Plus Herbal Oil. Maayo ini nga balanyos para sa palanakit, palamuypoy sang inyo kalutalutahan, sakit yan, sakit puson, butod yan sang kabataan. Epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinanglan kag emergency, inyo gidini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na, standby. Yari na ang Lotto Resort. Resulta sang Lotto 658 kita. Baudako na, 120 milyones na, 120 million. Kombinasyon in any order, 9, 4, 21, 34, 15, 37. Resulta sang 658, 9, 4, 21, 34, 15, kag 37. Sa ilo kita 649, ang jackpot 31 milyones, 31 million. Kombinasyon in any order, 6, 34, 25, 20, 5, 18. Resulta sang 649, size 34, 25, 20, 5 kag 18. Sa ilo kita, ikatatlo, 642, ang jackpot 5 milyones, 5 million. Kombinasyon in any order, 40, 39, 20, 33, 13, 34. Resulta sang 642, 40, 39, 20, 33, 13 kag 34. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan, kag pagpahibalo. Piri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Diri kita. Mga balita naton sa City Hall, 150 milyones nga improvement sang reclaim road sa Bacolod, umpisahan sa first quarter sa tuig 2020. Detalye upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May action Fred, prioridad sang syudad sang Bacolod, ilabinan sang Bacolod City Engineers Office ang pagpatuman sang improvement sa mga reclaim nga dalan, ilabina ang mga major thoroughfare diri sa may syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni City Engineer Belly Aguilion, unahon sang syudad ang pagpaayo sa mga mayor nga dalanon, lagip na sa area sang Dalan Lopez Haina, Dalan San Sebastian, kagiban pa. Una na action Fred nga nagpaina si Mayor Edilio Lunardia sang 150 milyones pesos para i-improve ang mga dalan nga ginhalinana sa mga illegal settlers kagin panghawanan sang mga obstruction. Ginpathag ni Aguilion Action Fred nga kulang ang 150 milyones pesos nga pondo para payuhon ang mga dalan sa syudad nga ginreclaim. Rason nga ginpili lamang sang alkalde ang mga mayor nga dalanon. Nag-identify si Mayor sa mga main thoroughfare anay una, like may ari tadi Lupisay na, daw bilog nga street sina from Burgos up to Libertad. Daw tanan nga main thoroughfare daw gin-identify na ni Mayor, no? May San Sebastian man kita nga tanan pa kadto sa bagong dalan. Dabadian si City Engineer Belly Aguilion. Atin gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang tatlo ka mga powerful nga mga ingredients nga makabulig sa aton na ikaayong lawas. Mayara ini sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga maginom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Good news mga ka-aksyon, bago nag Life Extension ang magatanya sang 10% discount sa ilang mga produkto subong adlaw Enero 15. Magbisita lamang sa Life Extension Clinic sa J.A. Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. May tisi ang alkaline nga vitamin C, nga may natural histamine property. Amo ini siya nagatipan sa inyong mata nga hindi kamo manginharapon, hindi magkarap-karap ang inyong panulok, hindi kamo dali-dali latnan katarata kag glaucoma. So gamit kami, tanan kita may tisi ang alkaline nga vitamin C, nga may natural histamine property para atipanon ang inyong mata, hatagaan proteksyon nga hindi maglaton ang mga pamalatian. May tisi ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Mas mabakod bagid ining may tisi kon ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kay wala ni gabulag ang duwa ga opod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang may tisi pwede na mabakal pagi sa online kag madeliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
ikaw nang ginapamati, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugna
nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita, Lieutenant Colonel Espinido may panawagan sa mga drug group sa Bacolod. Oy, magsungka na kamo. Detalye siniupod kay Aksyonan Defensor. Aksyonan, please go ahead. May mag-aksyon na Fred Ginpandaman ni Bacolod City Police Office Deputy City Director for Operations, Lieutenant Colonel Jovi Espinido, ang mga drug group sa syudad sa Bacolod nga untata na ang negosyo sa illegal nga droga. Sunod kay Espinido, bukas ang iya opisina sa mga leader kag miyembro sa mga drug group nga luyag magsungka kag handa man magbulig sa gobyerno nga sulbaron ang problema o kun issue ya sang droga. Action Fred. Dugang pa ni Espinido kung hindi magsungka ang grupo, siya mismo ang mga mot sa pagdakop sa mga ini. Kaga pila sa mga grupo nga ginpanawagan ni Espinido nga magsungka amo ini nga Beria Drug Group, Quadra Drug Group, Ramos Drug Group, Camarya Drug Group, kag pila pa ka mga ginaligar miyembro sa nga Muslim community nga imbulbado ya sa illegal nga droga diri sa syudad sang Bacolod. Nagapati man si Espinido nga kung magbulig ang mga organized group, agud madakpan ang mga politiko o kung opisyales sa sang gobyerno nga ginaligar mga protektor sang droga, madasig masulbar ang problema sa issue ya sang illegal nga droga diri sa syudad sang Bacolod. Mag-surrender si Merias, mag-surrender yun, mga anak niya, magpunta dito, mag-usap kami yung Ramos, yung Quadra, hindi natin, wag lang tayo magsubukan bagay. Or else, I will bring you for the good of the 90%, 100% na tao na gusto na ma-clean up or ma-drug-free ang Bacolod. Kagamuya to ang balita, una sa balita, una sa Aksyon and Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marp. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Dire kita, pipilalang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Action na Fred nagpa-record sa police station number 4 ining si Alan Hapitana, 22 anyos, taga Cervantes, Barangay Escalante. Ini kag isa ini siya ka pump boy. Action na Fred sa isa ka gasoline station dira sa may 3rd Road, Barangay Villamonte, sining syudad sa di. May nagpatughong sa iya nga balor 1,500 pesos. Ang ining tao ang ginatudlo niya aksyon na Fred amo si Enrique Oy, isa ka Isuzu SUV, ini ang plate number FES 834 nga sa din nagpatugong sa iya. Nagambal nga mabalik lang ko, tapos may kabalik ni 1,500 ang iya sining balayran. Sa ibang nga balita action Fred, si Joel Magdato naman nagpa-record sa police station number 4 matapos nga ginreklamo niya diri ang ido nga iya sinina dala sa action Fred dira sa may Sofia Gonzaga Street, CL Montelibano Extension, Barangay Estefania. Tinatumba ini siya, so ginpa-record niya ni kay nakaagom ini sang kapilasan sa pagtumba niya bangod sang ido gid lamang. Samtang ini si Winilyn Cervantes naman niya nagpa-record sa police station number 3. Ini siya 26 anyos, taga Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Ini siya ang nagapulupungko action Fred sa iya sining tiyanggi sang sumulod ining isa ka persona nga mo si Alfredo Tanoy, legal age ini residente sa Purok Mahimulaton man. Mga alas 3 sa sinig na mga aga. Pagkatapos nagmera pagid sang duha ka persona nga hindi niya makilala action Fred, nagka face mask ini nga naghunos sang armas lutang kag ginkak sa tubang niya mismo kag gintero pagid ining si Winilyn Cervantes. May lang kay wala ini siya maigo action Fred. That's why nga pinagpadulong ini siya gilayon sa police station number 3 kag magpa-record formal sining nasambit iya nga pagluthang sa ina o kon sa iya. Siniman nga aga nagpa-record man kon kagabi nagpa-record man ining si Junel Yeso, isa ka 21 anyos, pumuloyo sang Purok Punay, Barangay GC sining syudad sa Bacolod. Matapos action Fred nga na biktima sang pagpanginto diriyo. Kay nakabaton ini siya do kay nga motos mo nakabaton siya sang text halin iya kay Senador Manny Pacquiao Foundation nga nakadaog sang 500,000 pesos ang iya sining SIM card. Kagang nagatext sa iya amo si Attorney Grace Chua. Ang si Attorney Grace Chua nagambal nga padala ka sang kantidad nga 2,700 pesos sa iya sining account nga 557751 936929724 4100 sa isa ka bangko action na Fred. Tagipangalan mo lang kay Manilo Larido.
Nagpadala man ang pobre Action Friends ng 2,700 Oy, naintulin? na intuan gid. De gin contact niya ang number nga nga naga-text niya mo nga 0965 5000182. Pagkatapos siya padala sa 2,700, hindi na makontak ang number. Basi tupad balaya man lang to, no? Ay. Aban ang basita gikan sa mga kapulisan, blatter entry. Sa patrol gihapon, din Aksyon Nixon, Tawam, Aksyon Brian, more than report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Kadukay na ni nga mudos, basta magamugan ni na, baw hindi gid. Ang intulin sang pila naton ka mga sindikato nagkapadayon, pamati kamo pimi sa radyo, basa kamo sang pabantalaan, telebisyon, kadamo-damo na sang nabiktima sini. Baw, ayaw gid. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3 for long. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. Standby na
sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.